Boys and Girls Week ginasaulog sang Iloilo City Government, mga napilian nga estudyante, isa kasimana nga mga opisina sa Iloilo City Hall. Samtang RDC meeting tuloy sa kalitan sang bagyo sa infrastruktura, pagapangunahan ni Mayor Jerry Treñas. Ginkalipay ni Mayor Jerry Treñas ang aktibo nga partisipasyon sa mga kabataan sa Boys and Girls Celebration kaupo ng Rotary Club of Iloilo kag Iloilo City Government. Mayining eksperyensya para sa mga kabataan, ilabi na ang makita kung paano nagatrabaho ang taga Iloilo City Hall. Para sa alkalde, kahigayunan nini para ma-expose sa mga estudyante sa pagpalakat sa isa ka syudad. Ako, si Vice Mayor, ang mga konsyalta, ang mga department heads ta, nalipay gid nga subong adlaw magasugod na ang aton Boy and Girl Week. Kada isa sa aton may mga counterparts. Kag ako nalipay gid nga may mga kabataan kita nga makakadto man diri para sa aton nga Boy and Girl Week, maka-eksperyensya sila sa isa ka semana kung ano magpadlagan ang aton syudad. Counterpart ni Mayor Jerry Treñas, si Girl City Mayor Eliza Consuelo Bellones sang Philippine Science High School. Very grateful gid ko sa tanan na nakahatag sa akon sa muning opportunity ang Rotary kag ang Iloilo City Government, ang everyone sa Philippine Science High School for nurturing me, ang akon family kag akon friends. I'm really looking forward to using this opportunity to make a difference. May counterpart naman ni Vice Mayor Jeffrey Ganzon, si Boy City Vice Mayor Dave Leo Zacarhilito sang Ateneo de Iloilo. Boy and Girl City Councilors naman, sanday Joseph Vincent Haen sang Paref West Bridge, Juriel Mar Ong sang Iloilo City National High School, Myrtle Angel Naobre sang SPED ISEC, Daphne Silibio sang Assumption Iloilo, Catherine Milabo sang Haro National High School, John Gabriel Takaisan sang Colegio del Sagrado Corazon de Jesus, Ann Josephine Espano sang Angelicum School Iloilo, Julia Aiko Anasco sang Philippine Science High School, Ronald Angelo Baiting sang Paref West Bridge, Adriana Guinanga sang Ateneo de Iloilo, Sabrina Angatula sang Colegio de las Hijas de Jesus, kag Dayan Antoinette Evidente sang PED ISEC. Sa mga Rotarian, salamat gid. Kagabi, way ko natulugan hasta alas 11. Kay ginpaobrahan ko pa executive order. Nga ini nga semana will be recognized as the Boys and Girls Week. Bangod sa pangayo sa Rotary Club of Iloilo City. Magluwas sa mga Boy and Girl City Councilors, may mga counterpart ba ng kada departamento, task force kag mga offices sa Iloilo City Hall. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Pagkapangunahan ni Mayor Jerry Treñas ang Regional Development Council meeting, partikular ang Committee on Infrastructure buwas nga adlaw sa tatapan sang National Economic Development Authority o CONEDA. Katuyuan sini nga makahimo sang assessment sa kalitan sang bagyo, ilabi na sa mga dalan ka mga taytay nga nagkalaguba bangod sang flash floods. Importante ini para mahatagan sa solusyon ang problema, ilabi pa nga apektado ang dalagan sang transportasyon, lakip na ang pagdala sang produkto sa mga kabanwahanan kag probinsya. Sa buwas, may meeting kita sa infrastructure committee ng RDC. Ginaplano talang i-consolidate ang tanan nga mga kinanlan sa bugos nga panay, no? Because nakita naton apektado gid ang bugos nga panay. Ang antike daw hasta subong mabudlay pa man kadto to although makalusot na. Ang panay atugid ko to pag tabo kay nag-attend ko sang kasal sang bata ko to sa isa ka resort. We will see. We have requested all the district engineers to come up with their proposed infrastructure needed for first rehabilitation, second to prevent an occurrence of the same flood of that magnitude. We will try to consolidate only all of them and then in a resolution of the RDC, submit it to the national government for possible funding
hopefully within the year, but hopefully next year. Nahibaluan, pilakatay ang asa subong hindi pa maagyan sa probinsya sang Antique bagon sa epekto sang bagyo. May mga dalan mga temporaryo lang ginobrahan sang Bailey para malabayan sa mga motorista kag mga nagatransaksyon. Ang matumod nga mga infrastruktura ang ginalauman among hatagan sang prioridad, ilabi pa ang mga bulig nga magagikan sa national government. Sa Iloilo may mga guba man nga dalan, no? Because pagpuli ko halinto sa Capiz, nagagi ko sa Kalinog, may mga dalan dito sa Kalinog nga naguba. Ang duha ka lanes, no? So I think a lot of work is needed. I am very sure nga ang tanan nga mga district engineers ready na sang ila submissions para nga ang RDC will only consolidate all of them. Magluwas sa probinsya sang Iloilo kag Antique, lubos man nga naapektuhan sa pagbaha ang probinsya sang Capiz, sa diin madamo nga produkto sa agrikultura ang naapektuhan. Lakip sa talakayon sa RDC Committee on Infrastructure amo ang interventions o konbulig nga ipalabot sa mga apektado nga mga pamuluyo. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.